sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 2 minutos nakaligad sa tag ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5, 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, Bacolod kag Pilipinas. Salawat na mayong gabi naman sa aton nga mga kaaksyon, Luzon, Visayas, pati Mindanao. Action Reports Afternoon Edition, yari kita sa kuntani signifikanting pizza kag bulan para sa Bacolod nun. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya tudob sa tak ng alas 6. Ang ginatumod naton dari mga kaaksyon ang October 19. October 19, isa ini kuntani sa pinakasignifikante kag masadyang adlaw para sa Bacolod nun, kag Negrosanon, kag sa mga masabi nga nagabisita dari kada bulan sang Oktobre. Para mo sa mga istorya kag hitabo ang nagmarka o kung nagtatak sa sading bulan kag adlaw. Kung wala ang COVID-19, at kung wala pa kuntani maukayan, ang ginasiling nga matultuod nga istorya sa sunod sa Bacolod, tani amo ani ang ginatawag nga isa sa mga highlights sang Maskara Festival. Action Radio. Ang sadto ginbansagan nga Charter Day. Ulihin na lamang na mutikan ang Charter Day gali sang Bacolod hindi Oktubre 19 kundi Hunyo 18 ang natabo sa mga kaaksyon na Oktubre 19. Isa na lamang sa mga adlaw nga kalakip sa Maskara Celebration. Pero subong na ang sitwasyon sang pungsod Pilipinas sang Negros Occidental Bacolod City, nagakiwi o kon bangian o kon abnormal langod sa COVID-19. Kaya October 19 magka-aksyon tinaw parihon na lamang ini sang bingit nga kuring nga nagapahimanong kag daw baong nga nagapakuribong. Way may mo Kabanti wala maskara mo, wala sang mabatian kita nga ginahod-gahod, wala sang lumbayag sa mga tao, ay sa bailog gintutukan subong kung paano mapahagan-hagan ining COVID-19 nga gadapatihan. Amo na ni ang dalasang variant nga Delta. Action Radio. Ang sunod mga kaaksyon nagpabalo nga October 19 is no longer a special non-working holiday in Bacolod City. Ang Acta Republica number 11146 naging permahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa tuwig 2018. Amo ni sa ang nagpaidog sa petsa sa Charter Day sa sunod sa Bacolod. Halin Oktubre 19 pasaka sa Hunyo 18 kada tuig. Ang siling ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, ang Hunyo 18 maring bulan kag petsa nga ang sadto presidente nga si Manuel L. Quezon nagperma ka nag-aprobar sa Commonwealth Act 326 nga maning opisyal nga nagatukod sa sunod sa Bacolod bilang isa ka sunod. Kung sa mga pagkaon pa mga kaaksyon liwat gintimpla para mangin maayong sabor
Iko sa mga baraha pati balasa sa mayo-mayo eh. Una sa balita, una sa aksyon. Ang gawa sa mga kaaksyon ang Hunyo 18, amo ang ginasiling insakto nga Charter Day sang sunod. Damo sa mga taga Bacolod City ang naudaanad naman nga ang Oktubre 19 sa Bacolod, public holiday sa una eh. Pero ang syudad luyagid magpabalo ha. Naway na ni, hindi na ni, dula na ni. Ginkakas na ini nga bansag sa October 19. Isa na lamang ka regulang adlaw ang October 19 diri sa Bacolod City. Yang ginhalidan kon nga ang naandan na sa Baramo nga Bacolod nun ang Oktubre 19 bilang public holiday. Manamuni ang petsa kagabulan nga inagurahan ang nahauna nga mga opisyalis ang sunod sa Bacolod. Di subong dumdumon tanalang ni nga ang October 19 no longer a holiday. Ang importante subong yang abisan wala sa Mascara Festival ang pangabuhi kag ikaayong lawas na tuntaran. Okay lang sa gyapon. Makakaon kita sang 3 beses sa isa kadlaw. Wala sa ginabatsyag nga masakit sa lawas. Wala sang kontra kag damo, amigo kag amiga. Wala ka nang hahahanapin pa. All right na. Okay na. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano tuntara mga nagabaga nga mga Pangulong dinalan una sa balita lokal sa gihapon ti Mascara Festival. Malan ni. Kada bulan malan ni sang Oktubre. Galing ka man ti uway sa mong Mascara Festival. Bisan dindiin nga mga probinsya surado kon banwa sa Pilipinas. Wala sang festival nga ginapatigayon. Yung Mascara Festival o galing dari sa Bacolod, medyo nabatsagan sa Bacolod sa mga adlaw. Medyo lang. Nga aman, kay sa mga adlaw, gintuon gid ang may pagkapinasahi nga paindis-indis sa kompetisyon. Ang bida dari, amo ni sila mga masami nagapagiti sa edit. Amo ni sila mga traffic enforcers. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginatawag nga dancing traffic enforcers sa competition. Damo-damo sa mga nagdayaw kag nalingaw. Kaya na sang aga hasta mag-udto. Kag may mga nagdaog kag nakakuha sa premyo. Ang siling ni Bitaw Head Police Major Ruel Kulanag. Moto sa nag-intra magina si Kulanag saot mo sa paghatag sang award o kon na premyo. Yambal ni Major Kulanag. Yan nga pa indis ang nagatuya o mapakita sa mga tao ang talento sa mga traffic enforcers sa Bacolod. Samtang nagagiya sa trapiko, nagagiya sa mga motorista. Nagamanage sa flow sang trapiko. Samtang nagasaot, samtang nagakiay-kiay, kag nagaluay-luay. Ay pagkatag sa premyo sa mga nagdaog, labi na ang nagkakampiyon. Kaya nasa udtogin patigayon sa Bitaw Office sa Bacolod City Police Office Compound. Kaya na wow ang nagkampiyon. Bangod nagbato rin sang tumataginting nga 10,000 pesos. Akin mo yan. Pulok panad ka tag 1,000 20 ka panad ka tag 500. 10,000 pesos. Ang sunod mga kaaksyon nagbaton man 6,000, mayara 3,000. Ang mga nag-entra mga kaaksyon ining top 10 sila mo, pulo slak bilog. Nagabato mo sila sa tag-1,000 pesos. Kaya maning traffic enforcers dance showdown competition. Gusto pa nila naggasugod ni, no? Porte ang pag-judge sila, kay gin-judge sila. Umpisa pa bulan sa Agosto. May damo-damo sa mga partisipante mo. Naglabos sila sa mga 30 kabilog ni, 30 ka mga contenders. Pero ang competition makakson daw pareho man sang Miss Universe mo. Yaman, kagin sala man sila. Pero nga top 16 man sila. Pero mga top 10 man. Oh, di ba? Ito Miss Universe. No? Pero sa out niya. From 30, ginsala, nag-imo 16.
Halin sa 16 nagimo pulo nangin top 10. Amo tong pulo kina nag participate sa bahin sang competition kay na. Kaya balantayan tani makaksyon ako kapati ko nga damo ni nga mga lugar nga dakop sa ring balita ni. Man medyo may pagkapinasahe mo. Bali na to basi iba sa ring probinsya Surado kon Banwa, Ilogon, or Sundon mamlain nga sahi sang competition bisan pa may pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba kinibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Ang pagbisita kon plano nga pagbisita ni Vice President Leni Robredo. Atensyon ha. Sa mga sumalakdag kag supporters ni Vice President Leni Robredo nga isaban sa mga nagatayada nga mangin presidente sa nga pungsod Pilipinas sa eleksyon sa 2022. Si Vice President Robredo mabisita dari sa siyudad sa Bacolod. Kagalaban-laban ti iban pagad sa mga lugar dari sa Negros Occidental. Tingin na plastad na ni sa Mayo. Ang mga tao kag personalidad, grupo nga sumalakdag dari sa Negros Occidental Bacolod. Temprano pa nga nagpabalos publiko nga si Robredo mabisita. Upod siyempre mga kandidato niya sa pagka-senador. Kay di man mahimo nga di magululupod ni. Upod gina sila. Kaya kung magbato-mato mga senador, bisita sa isa ka lugar nga waay man ang ilan sa kandidato sa pagka-presidente, tayo kung sapakon sila. Kaya mga ginmention na ito mga kaksyon, 11 ito. Kaya mga kandidato bilang senador, si Robredo, kakang yes ring Vice President, nga running mate niya, si Senador Kiko Pangilinan, si Vice President Robredo Santo. Amo pa nang ginahulat niya sang karabanan mo kay daw na lutrasan ang pag-declare niya. May pagdua-dua pa sa pagdeklarar sa isa na kandidatura bilang presidente. Dangon sa siguro pila ka mga problema ginaplastar pa, pila ka mga bagay. Pero sang maka-file na ini siya sang COC, ang ngalan ni Robredo naka-PR ka mo. Hinali lang bubutsyog, no? Ang grupo nga supporter sa Bacolod kag Negros Occidental, ginayon nga napakita man sa porsa may karavan ganito nagligad. Kag ang kolor nga fuchsia pink, lagi na siling amaning pagkadalon sa tiyon sang kampanya sa nga grupo ni Robredo, nagbadag. Sa walang pizza nga pagbisita ni Robredo diri sa aton. Tabo bagay mga kakson kay signifikanting adlaw niho para sa Negros Occidental. Dangod nagtuon ni sa adlaw kag bulan sa din ang Negros Occidental ang nakaangkon sang kahiluwayan, ang Negros Revolution Day. Ang bulan kag petsa nga nahilway ba lang ato sa probinsya, ang November 5 nga ginatawag nga Negros Day Commemoration. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isa sa mga kilalang personalidad dari sa Negros Occidental kon Bacolod, bantog man nga opisyal sadto. Isadto pa ya supporter na ni siya ni Robredo. Ana Governor Rafael Coscolwala nga nagaserbe bilang convener sang One Sambayan kag Negros Forlene nga grupo. Naunahan sila ni Lini bisita dari sa Negros Occidental orang iban basi kon subong pala nga Oktubre mabisita man de. Pero nauna na pabaloy ang grupo ni Lini ay iba nga kandidato sa pagka-presidente na ang ilang nga mga supporters dari sa Negros Occidental Bacolod. Kamusta kamo? Ano yung plano nyo? Ang iban una pa nga anunsyo sang sa Kailene, pero subong daw naglinong. Nagligad nga bulan o kung nagligad nga semana. Ay isa gali ka kandidato sa pagka-presidente nga nagbisita gali sa Bacolod Nagkadto siya sa Manukan country ka nagpulo pa nga mustato. Siyempre guro nagkaon manok, inasang manok Pero why mga bati nagbisita gali siya sa Bacolod. Kay ang natabo guro ti why man nagpabalo
na siya makadto. Ang gwa mga kaaksyon na nagbatumato ni siya. Di nabalaan bla sa mga noon nga nagbisita kali ni sa ang kalabanan wagid eh. Kay nakita ko magkaaksyon sa Laragway kag video. Gano kadutay bala nga dito sang tao nga nagsugata sa iya. Kung kandidato dapat pabalo sa mga tao. Kung nabatasan sa inyo sa kandidato tamaran magpabalo sa mga tao, away nalang sa banga kag magpalumot. Ang isa pagid ka kilalang personalidad dari sa Bacolod na nagpakilalaman supporter sa isa ka kandidato bilang presidente subong may araman gani palayag subong adlaw pero dumamo man nagbato-mato man wala gid nagpa batyag kag wala gid nagapanumdum nga kung may ginasuportahan gani nga kandidato ag kung may ipabalos publiko luyag ipabalo nga information kag plano na patanda kamo sa pag-imbitar sa mga tao kung grupo dapat ang inyo sila gina-imbitar makaplastar nombla sa mayo sa inyo sila ginapangwakalhaw ay kung magmato-mato porosyon ang inyo sila ginahimo ang gwa sina sa ulihi ang inyo sila kandidato basi mamalhan gid na basi mamalhan nga daw sobra pa sa ginatawag nga El Nino. Ang iba na plano na kamo na plastar ang kamo sa plano nyo. Iba bagay sa nga balita sa bayan sa lokal ang testa kaduwa na ito sa nga patrol. One hospital system sa nga Negros Occidental may madabo-dabo na nga nakomodar kadabuligan nga mga pasyente nga ginigo sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. May nasubra 1,300 na ka mga negrenseho nga tinapikan sa nga COVID-19 mga kaaksyon nga halit na akomodar na sa ginatawag nga one hospital system. Iyan ka provincial government ginlansar ini makaaksyon sugod nagligad nga bulan sang Hulyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Bacolod LGU ang award sa nga 51 ka mga lote sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre. May ara sa nga 51 ka mga lote sa Progreso Village. Gin-award sa nga lokal nga gobyerno sang syudad. Nami kung nagahilapit ang eleksyon kaya nagasunod-sunod lang implementasyon sa mga projects, no? Lakpak ka mo mga Bacolod nun, Observation report, kamusta hontang sitwasyon sa surat sa Bacolod sa mga talion sa report ni Akson Jan Diaz. Akson Jan, mayong gabi. Mayong hapon, please kabihin. Akson Mar, pining hapon, may aksidente din ako sa bukang ano ba karamihan sa area sa talong rin sa flyover Akson Mar, rin mo ito may sunod sa Bacolod. Ito naman? May takok sa barangay Singkang, may vehicular accident ka nagundag sa ring hapon. Involved rin motorsiklo kag isa ka SUV. No? Di may lang kay minor naman yung injury na mo, gas lang puro. Kaya daw naman sa mo nga damage sa may motorsiklo. Tapos yun nga, ginayo Manila nga kalokal na lang yun nilang lugar buntada. Kaya pagkabuksan ng patrol sa area, timing na ginakatindog lang mo po, ginamakamat sa igat sing traffic sa ring ako no, sa tupang dito sa Gaisano City, sa area sa Dalan Araneta, mga kaksyon. Dugangan, pag dapat ng gusto ning oras, mong ginilin sila kaya nagalusok, kaya nagalabay, kumain, sa Dalan Araneta, kalabanan, dili mga tarakyan, lang ang makadto sa south, yung direksyon, asang sunod sa Bacolod at mga kaksyon. Anyway, sa mga po na mag-amat, na dali ka nagalagaragan, ang traffic ko, may na dapat sa kamalatan, sa problemahan, ang atong mga kaksyon, subong hapon mga kaksyon. Pero pita rin mo, nagsuhinay, nagyako ng movement na nasarakyan, alin rin sa bahin sa Dalan Hernais Araneta, going din sa Medidaris Araneta, siguro at paikabol. Pwede ka kalusot temporary sa area sa Lacson. Kaya nga doon pinunsok din manabing mga sarakyan sa
bubang sa planta, sa Barangay 39, sa maligaan nila sa pensyon, mga kapson, kaya mga talakyan, rakit ng tiner, especially ang going sa may south direction ng syudad. At ito ang kita na mapadulong, nakapamulya, ito sa area sa Barangay Sumab. Mayo malakit yung traffic system sa may Sumab nag-improve, no? Nag-improve kayo na nabot na regular nga nag-monitor kag nag-bantay ang kapulisan sa Station 9 sa pagpamuno ni Police Major Rick Buhin and the Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman. Ang mga traffic enforcer na ang standby man before protected ang traffic sa Sumab basta nga rush hours pero dito mga adlaw nakita nato nga medyo nag-aganagan maka-aksyon na kalma kung trapiko ang aton paghahambalan. The same man kung lusot na sa area sa Barangay Panapoy. Ito nga rin, paligwa, di man usually, magtalik sa panialihis at pakadto pala sa bahin sa Barangay Tangob. Ang dalan, ligwala pa, dinaan, wala pa itong masyado, kaya mga obstruction sa dalanon. Except na lang, kung direct na pa downtown, like direct na Lopsino, although, yung traffic, pinala nila sa palawagan, King Powdery, dapat nila tutukan ng area sa Lopsino, kasi ba, yung mga National Highway, yung mga plastar, yung mga alagyan, dili ka gulugat, may mga ginagamit yung diversion road, dapat tinututukan road, may ginagaan nila ito dapat tinibantayan. At kung kayo sa double parking, tinagatugat ang trapiko, mga kakson, imbes na patris na nga nakuha na lang din niyang mapyan ang mga outer lane din na paparkingan sa mga privadong na salakyan, mga transaksyon kung may mo nagkapanatiyan sa mga lalagyan, so dapat tinibantayan ang area sa dalan lobsing mga kakson. Ang umangkong direct na ito, ang sunset complex na ito, kaya ginagawa na dindahan ng pradahan sa papitang sa area, ang wala makita. Bisan may no parking na kinapondohan gapon sa mga salakyan. So siguro dapat may ang poor policing, may unpogit kayo pala magkagat sila, at ma-regulate sa gusto sa atong mga otoridad ang traffic situation dito sa area ng Locsin. Pero kung nakapuhat sila sa area ng Locsin, wala na problema ang trafiko. Ang trafiko, light to moderate lamang ang may experiencean sa mga turista na dali na ganun sa area magkakson sa dadaan Rizal, Locsin. Anyway, wala ang sitwasyon sa trafiko sa palibot ng syudad. Kompanyang po ang pagkamalan, naglumagulogal umo na, oy, prepara sa totalan yung magkakson niya, papaulit pa lang sila sa kamapulian. Alam ka mo sa trabaho, ang inyong kapote, jacket ninyo, ang inyong kalo, o kung ano naman sa protection sa lugar ninyo, ay preparar. Kaya na ito pagtano, dito sa southern na market ng Negros, nagaulan na, nagapangilap pa, direct makulod, doon medyo nagagana, anong magkakson, no? Medyo magkakaroon umo ng panahon dito sa eastern and southern portion. Sa northern portion naman niya sa syudad ng probinsya, daw manami ang panahon o kompanyang po subong na hapon. Kung aming panahon sa north, dari kita, so dumakapalaing kiniguro kay si presyo sang gatong sa syudad kong Bacolod at Aksyo matapos ng patigayon sa on-price hike o kung napagsaka sa presyo sang gatong, o tandaan na, dako-dako managintaan sa presyo makaksyon subong ang presyo sang diesel, ang pinaka-average price ni pinaka-rato na rin nagkahamboy 50 pesos na and 85 centavos. Ang last week na ito nga monitoring, doon nagkahamboy pa na ni 45, 46. Gold bilang taas lanat niya, subong 50 pesos na at 85 centimos ang presyo sang crudo. Presyo naman kita sang diesel, nagadaragan mga kaaksyon sa 62 pesos. Ang nanigan ng presyo, ari pa rin sa 55-57 ay gulpi nagsaka ang nilanak, nagsaka sa buong sa 62 pesos ang presyo ng crudo at ang gasolina. May mo mahal-mahal mga gasolina, nagadalagan 64 pesos and 49 centavos mga kaksyon sa pinakamadalas ko ng mga gasolinahan sa mismo man sa may syudad sang Bacolod. So para kaksyon amo ng presyo, ang iban ng mga diesel ng mga kerosene, isunod na lang na para sa aton ng mga driver ng mga motorista, kaya ang nato ng presyo sa crudo sa gasolina mga kaksyon. So para malapit na ngayon sitwasyon sa palibot ng syudad, monitoring sa presyo ng gatong, mga kaksyon derivan sa aton ginakantangan sa gihapon. Sa patalan ng mga tag para matigil, basta masiling panahon
sa matulog ang kagibot sa matulog aksyon dati at unang kapatid sa aksyon sa matulog aksyon. Ano yan ko? Life Philippine Standard Time. Managtagtag Sonel Mar Corata, gusto mo? Sabong. Sige. Nagtag naman ta 500 pesos black ay ang iban siguro bago lamang nibugta mo. Kaya ang iban mga ka-aksyon hikutar, masako-sako ni sa digamo sa nga ila sa ding palaniya punon daw sa mga waay pada sang lulutoon kag nag-intra sa ato sa ding sap pamaskwa ang cellphone yung mga kakson ihanda ng daan da basi kon mag-ring ina dugay kaya basi kamo ang nagabutan naton ara na nagabot na ginadayal na reaksyon na Nelmar Madera sa sinikid ng mga triyon. Ang isa naman katagdaog sa ato sa nga temprano nga pamaskwa. Dali lamang sa Aksyon Radio Bacolod non-stop. Ang pagparagtagta mga ka-aksyon sa medyo gamay lang. Ang panggasto sa ato sa nga mga ka-aksyon. Ara na, nakagabot na. Alright, Aksyon Albar. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sampung ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod number 1. 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod number 1. Aksyon Radio number 1. Okay, alright. Sa alas 5:31 ang takna sa mga hapon. May ara kita sang nag-standby ng winner. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mayong hapon, Mayong baw. hapon, Aksyon Mardon. Baw, kilala ko yung sigita. Dugangan ko bang kijentos ba? Sino palihog? Si Dorothy Joy Siguna. Dorothy Joy Sigonia. Sigula. Sigunla. Yes. Okay, how old is Dorothy? 40 years old. 40, may banana. Yes. Taga din? Tagatawag. Ang bana? Ay, nang Bisakay. Okay. Taga Gardenville sa Barangay Yes. Tangob. Din na yung sa Gardenville naman?
Dali lapit na sa may kuso, ano ni Bonso Tuesday Temple. Sa temple da, ang temple na sa una mo nang pinakasikat gid dutay pa sa unang balay da galibot-libot na kos temple da. Dorothy Joy Sigonia, 41 years old. Taga Gardenville, Barangay Tangub, Bacolod City. Monitor ka na sa bang Joy? Oo, sir. Balaan ka kayo nag-echo gina mo sa nga monitor da ho. Sige. Isa na pa bangkot ko Joy, ang testa parag-on sang kenyentos pesos. Ano ganin ang tagline ang babatian ta permi before mag-extrong mga reporter sa Action Radio Bacolod? Sa Bacolod Action Radio. May harapagid, una sa Una sa Bacolod, balita. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Perfect. Dorothy Joy Sigonia. Taga Gardenville. Okay na. Ayos na. Congratulations. Thank you. Importante, monitor lang permi sa I Action always. Radio Bacolod. Salamat, Joy. Thank you. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Once upon a time, may nanay. Naglabas ang brief. The end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion Blue Long Bar. Sulit matakas ang mansa sa damang labada. 1850 SRP lang. Sanford Plus Gold. Ako gali si Maya. May ciscus ovary, 3cm na gali. Try ko gid inom ang Santon Plus Gold sa sulod sa isa ka bulan. Nalipay gid ko sa resulta kay nag-clear gid ang akong ultrasound. Sanford Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Sanford Plus Gold. Sa mga butika. Kaibigan, ano bang meron sa kape mo? Ito, subukan mo. Life Extend. Okay, sa gabonitor sa ato sa ring live stream si Alex Fuentes. Thank you. Vicente M. Gatilogo, good afternoon. Alex Fuentes listening and watching. Si Ana Sinoro, si Bibi Gregorio Yolo, monitor lang kami di sa Poblasyon DSB. Araman si Yvonne Buiser. Good afternoon, Action sir. Dan sharing. Salamat, Yvonne from Germany. Okay, ang bal ni Ana, mayong hapon Action Marlon, todo di ulan sa Lacarlota, ulan sa Lacarlota ho. Halong da, sa Lacarlota City. Si Giovanni Mahipos, gapamati gihapon kami bisan ari kami sa Cebu City. Giovanni M. Mahipos. Okay, way ko noon pat ulan sa Lacarlota City. Atia Kimeriman, good afternoon. Christine Minyes Villalobos, Saksamar, ari kami sa Barangay Panaron. DSB, okay. Daw mga brown out pa, bawa mo ginang subo da, gaulan ng brown out pa. Manjo Biardi ho mayong hapon, Betty Santero, good afternoon, monitor lang gihapon. Pasig, mayong hapon lang, taga Lagasan, Ubay. Jerry Katungay, mayong hapon, Nagsumarlo, monitor lang kami every afternoon. Si Moya, keep safe and God bless. Thank you. Lalain, David Nepalar, hi, good PM, Action Marlon, shout out family Nepalar. Framis Calanti City, Balintawak, Diding Alhomiento Araman. Okay. Maria Teresa Hofilinia, Ray Baryuga. Si Jolie Militado Patrimonio, good afternoon. Listening from Singkang. Melvin Peñafiel, okay. Milail Oligo, unaan talaga daan na. Bani Cafe, Balagatangob. Thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang
elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamat-amat evacuation pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Noon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ining Sa aksyon. ang Bacolod LGU nag-award sa nga 51 ka lote sa Progreso Village sa area sang barangay Vista Alegre. Action Radio. City Hall Report. Abati ang tali-tali sa malitahlin sa Bacolod City Hall with Action na Dale Salazar. So Dale, please come in. Action Mark, kung madumduman mo, may 1.7 billion ibin loan ang Bacolod City sang tinalikdan nga mga tinuig, and this time isa diri sa mga proyekto sang siningalon ang development sang Progreso Village ito sa May Araw relocation site. Nagligad nga weekend sang mayara sang turnover si Bacolod Mayor Bing Leonardia upod man si Bacolod Councilor Renesito Novero sang 51 tanan ka mga lote Action Mar para sa mga qualified nga mga beneficiaryo. According diri kay Councilor Novero, siya ini ang chairman sang Committee on Urban and Planning and Resettlement and Housing Action Mar sa sanggunang panglungsod. Rason nga isama siya sa mga nagperma sining certificate nga nagahatag sang lot awards sining 51 tanana ka mga qualified beneficiaries Action Mar. Ginpahayag diri ni Novero nga magluwas sa 51 sunod siya sige-sige masubong ang process sa Bacolod Housing Authority upon BHA para pagid sa future nga pag-award pagid sang additional nga mga lots Action Mar. Kaya according siya may mga next batch pagid no nga hatagan sang lote dira sa may Progreso Village, Barangay Vista Alegre. 64 square meter ining kadakol sang lote, pero ang madali ni Councilor Novero hindi niya libre kundi mayroon sang minimal tuman kay gamay nga Brian Action Mar ang ining mga beneficiary nga tiiban diri sa ila na apektuhan sa mga road clearing operations, iban halin sa mga danger zones sa mga kasubaan kag iban diri Action Mar ang nag-apply sa BHA. So according diri kay Councilor Novero, magluwas sining gin-award nga lote dira sa may Progreso Village. Ang kabahin man sang loan ni development dira sa Bacolod City College nga 350 million nga proyekto. Pero siya managtapos naman no bilang siya diri ang chairman sang Committee on Education sa sanggunang panglungsod. Aring tingog ni City Councilor Renesito Novero. May gin-award ka mo tong lote over the weekend? Yes, mga 50. Ginpirmahan naman ni Mayor Bing Leonardia ang certificate of lot assignment sa mga 50 sa mga qualified ng mga beneficiaries sa Procaraw. We will be distributing more. Samtang nagasigi-sigi ang aton Bacolod Housing Authority sa pagdumala ni Ma'am Big Pareñas. Sige-sige man ang pagprepara natin sa aton lot assignment, sige-sige man ang distribution sa aton certificate. Ang mga beneficiaries, sila yung Action Mar, portion nila mang sang tingog ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Update gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio.
Kag sa mga Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa rin pagpanumalik, i-plaster naman sa nga Patro with Action Jan Diaz ang natipon nila sa mga balita. Stand by! Okay, sa live stream, balikan nato ng mga nagdugang sa pagpadala sa ilan sa mga mensahe. Alright, si Lee M. Yudes, payong hapon. Watching from Danau City, Cebu. Okay. Evelyn Nipomuceno, mayong hapon ng Sumarlon. Stay safe, everyone. Shane Anthony, good PM ng Sumarlon, watching live sa New Jersey. Pa shout out lang ko na sa family Lipania sa Saravia. Thanks and God bless. Lita Navarro, good evening. Aksamaron, ano ang ginapadala para maka-intra sa pamaskwa sa ARB? Salamat. Check ko lang kung sige pa kung makabaton pa sa sa entry, no? Check tabi kay Action Jan karon kung sige pa makabaton sa entry. Okay? Salamat Lita Navarro, thank you. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Pagdayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang Action dyan sa report, please kami. Action mga update sa kaso nga pagimulos nga nagluntag kahapon gidamang sang aga diri sa isa ka barangay sa may syudad sang Bacolod. So diri sa kay Police Major Junry Batadlan ang station commander sa station number 4 in pasaka ginila ang kaso Action Mar nga rape batok sa 31 anyos nga security guard matapos siningin ni Muslan ang 19 anyos nga cashier sa isa ka establishmento komersyal diri sa syudad sang Bacolod. According diri kay Batadlan, sa hapon gintay dalom nila sa medical examination in 19 anyos nga biktima. Kaga nagwa ang resulta kay nagidama sang aga ang nanging resulta sa ni positibo sa laceration ining 19 anyos nga cashier Action Mar kung nga anas mas nangino ba ako nagida diri nga ebidensya kag dokumento nga ginagamit sa pagpataka sa nagkakaigong nga kaso batok diri sa security guard. According diri kay Batadlan, di kumo nga way naman nakapalagyo ang suspect
Gining gagawin nila, file ang kaso until sa nag-lapse ang reglementary period para matinir sa pesuhan ining suspetado ang 31 anyos na security guard. Kaya disidido ba mismo ang biktima kagang imata sini nga magpapayat sa nagkakaigo nga panumbungon. Kumanduduman natin mga alas 9:35 ang tag nagkahapon ginamang sa aga nga ginaligar sang 19 anyos sa tagreklamo ngayon siyang gindala sa iyang sa boarding house sang suspect kadikto ginimo ang pagimulos sa aksyon ma according to sa panaysayod sang kapulisan nga ginpilit sang suspect nga paubahon o kung ubahan nabi iling biktima kaginimo iling pagimulos aksyon na Marlon. Kahapon man na interview nato ng suspect iya pa ni una ginpanginwala according siya kuno wayo man sa kawayan sa kuno na mailit wayo man sa kuno gani nga wayo man ginimuslan ining biktima nag-ayo pa sa nga maghaloko kay wala gid sa action mar ginpasubtan. Pero ti according to sa kapulisan may mga ebidensya sila nga mabakot sa karon kadto mo gitong ilaging basihan sa pagpasaka sa nagkakaigo nga kaso. Ang biktima ara sa kasudiya sang WCPT ang Women and Children Protection Desk sa Bacolod City Police Office para sa nagkakaigo diri nga debriefing action march sa mga suspetsado nagapabilin preso dira sa custodial facility sa station number 4 para sa nagkakaigo nga disposition. Sa tuturan nga maka-aksyon sa mga panahon ang COVID-19 taas patolang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Evergreen. Ng edisyon with Aksyon na Dale Salazar, Aksyon na ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Hinubaya, liwat kita nga magahibati ay karon sa Aksyon na Patrol, las 9:30, tobdo balas 11 sang gabi. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,